sa kasimbahan bilang dari sa diocese sa Bagolod kundi sa Bilongga, Pilipinas. May extra binaya na kalipay na dapat tatay. Kaya kamalungong mautod ang pinagawabod na ipasimbahon ng mga tatay. Hindi mo lang matuod na? Yes. Tutuod binaya isang kung gaupon ka mo sa pari mag-isa sa mga areas o kundi mga lugar dari kanina sa Metro Bagolod. Damo-damo ang mga tatay na kasimba dere kay medyo sudad din kag naanad sila. Pero kung nakakatuman ka mo sa mga remote na mga areas, sa mga simbahan, sa mga banwa, sa totoo lang ng mga utot, yuday-yuday na yung mga tatay kasimba yan sa area masses. Pwede po ingas ka siguro kung kaysa makita ka, may lima na tatay dyan ha. Kung magsunusubra sa dako-dako ng area. Pero kasualidad ng mga tatay, pasimbahon, gani matuon yun na, kung dahil kaya pasimbahon niya mga tatay, kaya sa kapilugan, ang mga talagina na muna. Kahit kung isa mo na may panimot, kita mga autor nga, ang pagsimba na binabayi na niya, para na yan sa mga babae, sa mga nanay, ang mga tatay niya. Kundi na sila nagsalapit-sapit niya. Pero namin tanin no, mga pinanggan ng mga tatay, kay Idyo Magdini Adlaw, sa liwa, Happy Father's Day, kung ang inyo pagsimba, aktibo kagara ka mo pirmi sa simbahan, isa ka din na faktor pala na kina-inspire nato ng mga kabataan sa panimalay. Makita ang mga amay, kaga mga iloy, nga nagasimba kay by example, nagapilit na sa ilang paminsaro ng Balatiagon. Hindi ba yung gamit na mahambal kita damo-damo para ang mga bata magsimba? Pero sa inyo, mayong alimbawa, dirano sila kina-attract ka kinatunduan. Di katahong man kay Subong Adlaw, ginasaulog nato ng Fiesta Solemni San Santissima Trinidad. Kasi siyempre, ginapasidungga natong kaginasimba ang isa ka Diyos na may tatlo ka personas. Pero sa tatlo ka mga personas na ini, ginaunagin nato ng amay. Siyempre, kahit yung amay, unamang ginaya sa mga kabataan, no? Sa panimalay. Pero wala mo nagkakahulugan na ulihin yung anak sang Diyos o kung ang Espiritu Santo kayo tanay mo na sila. Pero kapalungang mga utod, sa madalong na pag-insindi, ang anak bunga na sa pagigugma sang amay. Kaga pagigugma sang amay ka sang anak, ang Espiritu Santo ang bunga sina. Pero wala kakahulugan nga ulihin ang duwa sa isa. O ganay mo na sila, tungod kay isa lang sila ka Diyos. Kaya pag-insindi pala nga ang gugma sa Diyos nagabuhi sa iya mga tinuga kapisan man gani sa iya kaugalingon kahit sila nato ng God is love ang Diyos pagigugma. Tiyan po ini ang pinakapadalong at tuli ng misteryo sa Diyos na halos ini nato mahangpan o kundi nato matungkad kabahin ng sinamahangpan nato pero hindi na matungkad na pabalo kita na may isa ka Diyos may tatlo ka personas. Apo kini pinaka madalom nga doktrina sang simbahan. Pero bisan din natong mahangpan ini, may mga kabahin sina nga aton maintindihan una. Ginatudlo naton mga utor nga sa simbahan, makita ninyo ang palatandaan sa adlaw pala sang pagbunyag sang aton mga kabataan. Ay di sang una din po nagamang kita, pero wala kita ito yung makatalupangon kay laksak po man tato. Pero kamo sa mong mga utor, mga ginikanan, mga lulog at lula, sa pagbunyag sa inyong kabataan ng mga apo, ilabinagin sa pagbubo, sang tupi, sang bunyag. Ang pari naghahambal, ko ang alam na isang bata, pero sa ngalan ko Alfredo, na sila yung pari Alfredo, ginabunyagan ko ikaw sa ngalan sang amay, kasang anak, kasang Espiritu Santo. Tiyarap dira mga utor, ang palatandaan, ang sinyal, o kung ang presensya sa Diyos na Amay, Diyos na Anak, at Diyos na Espiritu Santo, sa pagbunyag pa lang sa bata, nagaupod na ang Diyos sa iya kabuhi. O kung mas accurate pag ng bata, magasunod sa kabuhi sa Diyos. Kahit ang Diyos na una man na yan, kundi kita iya maupod sa iya, kita masunod sa iya, kita masunod sa iya kabuhi. Gani sugod sa pagbunyag sa iya, magaupod siya, astagin sa kamatayon, astagin sa kamatayon. Gano'y po siling ta ang Diyos, ang mga sasatan,
at pagkabuhi ng Kristiyano. Amo ang pundasyon sa kabuhi ng Kristiyano, kay hindi magani kita matabang Kristiyanos kung wala ang Diyos sa atong kabuhi. Amo na siya ka importante, gani sa mga balasahon natong subong adlaw, sa libro sa Exodo, sa ikaduha na sulat ni San Pablo sa mga taga-Corinto, sa Ebanghelyo, Suno, kay San Juan, yara-dara ang mga utod ng presensya sa Diyos. Sa pagkamatuon, ang ngalan ng Santissima Trinidad, hindi na tayo makita sa Biblia, kasi basahon niyo pa ng dilo, na bala ng sulatan, bala na dira yung sulat. Pero ang presensya nila na tatlo, ara-dara, kilawin niyo mula basaha, sa Ebanghelyo, Suno, kay San Marcos, Kapitulo 1, Versikulo 9, hasta 11. Duwalang kabersikulo, halos tatlo kabersikulo, basahan niya parang mga utot sa inyo balay kung may Biblia ako. Kaya mo yato ang tihon sang pagbautiso o kung sa pagbunyag sa atong Ginoo sa suba sang Jordan. Kasi sa San Juan Bautista mo ang magbunyag sa iya. Tigataho man na kay ang bulan sang Hunyo, kaya patungdong nato dili, sa kapiyestahan ni San Juan Bautista, kagamoy niya sa sangpina, kabantog nga piyesta sa simbahan, manluwas sa Ginoo kasama ng birhen. Sige na paabot nato na sa pizza 24. Gani nga sang matapos na ni Juan na bunyagan ng Ginoo sa suba sa Jordan, may tingog nga nag-ambal. Amoy ni ang akon hinigugma nga anak, nga sa iya, nalipay gid ako. O nahamuot gid ako. May sugpo na, pamatiin ninyo siya. Kataho mga utod, no? Gani, kaya nanak sa Diyos ang ginbunyagan ni Juan, sa inaling na napakita ang salampati o punang pating, nga mong palatandaan sa balaan ng Espiritu, di wala mo naging ang bansa Biblia ang Santissima Trinidad, pero wala nagkakahulugan na wala ang ilang presensya. Ang tingog ang mga kamay, ang anak ang ginbunyagan, kaya ang salampati, ang mga Espiritu Santo. Di amo ni mga utong sa saran sa kabuhita. Amo ni ang misteryo sa Santissima Trinidad. Ikaduwa, ano ang ilang mga buluhaton na tatlo? Bisan matuon na isa lang sila ka Diyos, pero lain-lain na ilang trabaho, may division of labor sila. No, sa kitsuguran, ang amay nagtuga sang tanan, sang langit at sang duta. Sa lima kaadlaw suno sa creation narrative, gintuga sang Diyos ang tanan sa atong palibot. Ang dagat, ang tubi, ang bukid, ang tanong, mga ilamon, kasapatan, bulan, adlaw, kang mga bituon. Sa lima kaadlaw mga utod ang mga ginimo niya. Kasi ikaanom, gintugan niya kita ang tao nga mo ang crown of creation. Amo ang kuruna, ang pinakamahal nga tinugas ang Diyos. Gintugan niya kita bindihon sa iya larawan ng Diyos nun. Kasi kapito nga adlaw ng panguway siya. Gani, nga tungod kay ginimo ini sa namay, ginahatag niya ang tanan ng mga bukay. Sa ato na una nga ginitanan, no? Si Adan kay si Eva, sa wala pa sila paulog sa sala, mga utot, ang eksperensya sa ato na unang ginintanan, puro lang kalipay. Pwede nga kalipay, wala sang balatian, wala gutom, wala kapoy, wala untas, wai pasaway, wai panakit, wai kamatayon. Ang mga ginasiling sa simbahan, preternatural gifts. Imanadulot sa Diyos na kalipay lang tanan sa tao. Pero di, ang maragtas ng aton kabuhi, ang maragtas ng kalibutan na kasaysay, nga nahulog sa sala ang aton na unang kaginitanan, gari sa mga sala si Eva, kasi si Adan, ang aton na unang kaginitanan, nagpaliskad ang paya, o di, ari na sa aton karoon ng tanan ng pagantos. E, mga oto, kasakit, balatian, ano ka, oktas, panakit, gutom, kapoy, tuyo, ang tanan na lang ang problema. Kinatubang naton kayo sa katapusan, amo ang kamatayon, nga dili mapalagyuhan. De, dirabi kita tanang mga auto padungka. Amo na ang misteryo man sa atong kabuhi, nga nagangot man sa kabuhi sa Diyos. Gani, nga sa matagadlaw naton nga pagpangabuhi, bisan
kapoy man gitagang masako, yung tagaangin nato ng Ginoo sang simpo, hindi nila mga otor sa pagpangati, sa sulod ng panimalay, ginikanan, tagluan ng kabataan. Sa pagsimba kong Domingo, kaya hindi rin ginapakita ang atong kabalaslan kapag pasalamat sa Diyos. Sino sa iba, no? Ano man ataon niyo sa ganito mo simbaman? Ah, buwate. Kung kahit hindi ka mo sina, dapat hindi kita makambal sa mga otor, kaya hindi man pala kita yung makapakal sa kabuhitan. Hindi man kita makamayag sining, kag wala man namin kita kipamangkot sa Diyos. Kung gusto ta nga mabunag sining kalibutan, ialagin niya sa Diyos sa prerogative kag iya magpalangga na nagkalatao kita sa sining kalibutan. Gali sa pagkilala kag sa papakita sa atong kabalaslan, may katamdaman kita mga otor sa pagpangamuyo. Ilabi na gin sa pagsimba kong Domingo, kaya mo niya ang pinakamataas na forma sa pagpangamuyo sa simbahan, pagi santos ng misa. No, gina-celebrate natin mga otor ang kabuhi ni Kristo. Ang iya kamatayon, ang iya pag-antos, kamatayon, kapag-abanghaw, subong man, sa iya pagkayam sa langit. Di karoon kaya ang tao na hulog sa sala, ano yung obra sa anak? Ang obra niya mo ang magtubos, kag magluwas sa aton. Agon nga tanan ng mga tao nga nahulog sa sala, ibalik siyang Ginoo sa amay. Kumuna mataho mga otot, tungod kay hindi kita yan makapanumbalik sa aton kagalingon sa Diyos, di si Kristo ang nabayan sa aton sala. Amo kinang pinaka-fundamental, ang pinakauna ng misyon sa Ginoo, amo ang pagluwas kag pagtubos sa aton sa sala. Ikaduwa, ibalik niya ang kinatawag nga universal order. Kay pagsulod sa sala sa kalibutan, nakarambula ang kalibutan. Pero ang tao na ginilaway, ang tao na palayo sa Diyos, kung di ang tao na bato pala niya sa Diyos, ngayon manunuga. Di para nga maintindihan sa mga tumuloo, sa tanan ng mga tao, nga ang pag-abot sa Ginoo, amo ang pagbalik sa nang nakantaanan. Magiguli kita sa ato namay, kag kita man ng mga tumuloo, nagabalikay kita mga otot. Ginabalik ang kantanan sa kabataan sa ginikanan, kantanan sa mag-asawa, tanan na ginabalik kag ang kantanan naton sa pariyo naton nga tawo. Amo na ang universal order. Kag halungan naton ang iban na tinungga sa Diyos. Dapat wala sa mga illegal na lagi. Dapat wala sa illegal na mining, kaya igahalit na sa aton environment. Kag isa sa aton mga duties, ang isa sa aton mga katungdanan, mga otor, amo ang preservar sa inyong tinuga sa Diyos, kagamiton sa Hesto nga tuyo, hindi tagapusaran. Nga nakalapot kita sa aton ng kagintangan sa kapuhita, ang tanang nga kahalitan na aton makita ka mabatyagan, bunga ni sa aton na buso, bunga ni sa aton pagpabaya. Hindi man kita makasiling, hindi man kumakasiling na wala kong ilabot. Hindi man kumakasiling na wala kita labot. Kahit tanan kita mga otot, may ginpabayaan kita. No, para sa limbawa sa aton nga palibot, kung may lugar malantani, namigit magpanamnong siyang kahoy, kaya nagahatag na siyang kabugnaw sa aton palibot. Di ang aton mga kapukiran, wala na kahoy. Bumaha gani, wala na siyang mga natural breakers. Amo na tawag nga mga natural water breakers. Na kung magbaha kag magbasko kag tubig, ginabukay na sang kahoy ng mga buhi. Kag dugay magbaha, kayang ilang mga gamot, nag-absorb sinang tubig, kag ang mga luhog-luhog, ginabuta na isang daganas, at sa mga baha, karoon kayo wala na kahoy. Anong bunguan sa baha? Hindi nga itong balay. Kita niya mga otot, sa lakas sang panahon, masilita kong isa sa hindi hungot, ang pagpabayata, nagadulot sa kahalitan. Di ano pag inabi ko na abusar, kaya hindi na iya, hindi na iya hungon. Hindi na iya hindi hungon, hindi hungon na iya. Ang abuso, hungon na iya. Bisa sa lawas ka, hungon na. Gani, ano ang resulta? Pratiyan. No, kabudlayan sa pag-abuhi. Magbalaliskat ang atong panimalay, ako na atong balay. Kaya ginagyan sa mabasko ng baha, kaya wala na sa kahoy. Hindi ko din mga otot, kahalitan sa palibot, tanawa ba ninyo? Karon, na tama ka init, sanguna, maglagaw ka alas lusin sa otto, huipon ka sa napoy-lupoy ng hangin, wala init. Galagaw pa tayo, isa kami, wala na talo, no?
sa pong alas sa pa lang, may ko kasang inang gabite. Nga, kay buslot na ang aton ozone layer nga muang salaan sa atmosphere. Kani ito mo wala na salaan, kundi diritso ang init sa ulota, sa aton lawas, pamadyag mo, magsulay ka sa init, dali lang, nagpapahubas ang imong ang liquid sa lawas mo, ang tubi, nakadehydrate ka, nagpapahubas ka, matumbag ka, heat stroke na. Mga otot, tiyak mo namin. Hindi na natin pa kayo ng buslot na ozone layer. Kasi lang sa ating mga scientists, dako pa na sa isa ka kontinente. Kalapan pa sa isa ka kontinente ang buslot sini. Kaya ano ang mga causes na? Mga bomb, you know, mga testing na sa atomic bomb, nuclear bomb, tanang nga bomb, kambota ng ibang nga bomb. Nagkasala na balang kita sa atong sudad, solid waste management. Ang atong mga hiko, hindi pagkutan. Ang atong mga daon sa kahoy, hindi pagkutan. Ibutang sa buho, malapit sa malapit sa puno sa mga kahoy, kaya malikompose na, may himo na sa fertilizer. Ang mga silupin, tutuntan mo babaho, wala yung mga utot, no? Ito may chemical na. Kasi, labi naging kayo non-biodegradable, biodegradable material na, kasi, ang himo ang tali, ilubong na sa tututa, kaya ang silupin mo lang mga utot, hindi na sana matunaw, sigwinta ka po eh. Kasi lupong mo na sa halipas ang sigwinta ka doon, silupin, nagyapag ang tuta. Pero ginalupong na siya para hindi makalit sa palibot. Kaya hindi siya pagtutlan, kaya gadugang na isang dako, isang buho, isang ozone layer nato sa babaw. Wala na isang salaan, natanan na mga utot. Tingon, ginbalik ina isang ginoo, tungod sa iya pagtubol sa aton. Kagano'n talo pangdan ina isang mga tumuloo, halungan ginan nato mga utot. Yang programa sa atong gobyerno karon reforestation. Mananom liwat sang mga kahoy, labi na gin sa mga fruit trees, kasi makuslan siya kay wala labot na kahoy, may bunga. Pero ang iba naman niya kapananom sang fast growing trees para nga ma-replenish ang mga bukid nga wala na kahoy. Kasi kung nataon nato ng bukid ng mga utot, kalbumi niya. Patindog ka sa isa na bukid, ilang taon ang tanan, halos wala ka sang kahoy na nga makita. Amo na nga pwede kainin. Kasi karon, kaya ang mula sang anak, nakabalik na siya sa amay, sa selebrasyon ganit sa atong simbahan, ng ligan sa Domingo, pista sa Pentecostes. Sa ligan pagiging nga doon na Domingo, pista sa Ascension, nabalik na ang Ginoo sa amay, iyan na niobra sa Espiritu Santo, nga ang tanan na bintog yan sa amay sa iyanak, amunay karon ang ginaugdan sa balaan ng Espiritu. Kita na mga utol, ginapagamalaan niya kita, ginatunduan ka sa Holy Spirit, nga pagpagabuhi nga santo sa Diyos. Although nga masalinta, makapoy magpagabuhot, tuntun na pala. Kapoy magdisiplina, kapoy magpugong, kayo nabantayan sa atong lawas, ang atong mga kasawayan, atong paminsaron, atong bakba, ang atong nga palatyagon. Pero ang bukos na atong nga pagkatao, kapraktis kita sa disiplin, naman. Kaya ang Espiritu Santo, ang ato po sa aton, po sa tingnan. Kung ginarecognize natin ang iyong presence, dapat sundon natin ang amay, sundon natin ang anak, anong ilaging tudlo. Ngayon itong mga pagpanudlo, gindigin ina sa simbahan. Bilang mga katuliko nga tumulo, ang tanang nga panudlo sa Ginoo, gindigin niya sa simbahan. Kaya ang simbahan, iloy, kagmanunudlo, the church is both mother and teacher, mater et magistra. Iloy siya naton, the church is our mother. At the same time, siya ang natudlo sa aton, siya ang natudlo sa simbahan sa aton, ang tanan na pinatudlo sa simbahan. Ang tudlo sa Ginoo. Kaya ang pinaka-basic itira, amo ang pagpagamuyo sa aton panimalay, ang pagtipon sa simbahan kong Domingo, sa paghalap sa Eucharistia, nga mong pinakamataas nga pangamuyo para sa pagpahayag sa atong pamiliusa bilang manglutod sa isa ka panimalay sa Dios nga nagagikan sa atong dutay nga panimalay sa atong mismo nga balay. Kaya mo na nga kanami tanawon nga kadapo kamo subong nga Domingo tingala ko gani medyo taob ka subong eh. Kaya saka punas man kita mga utod, no? Siguro ang damot na kay Father's Day. Am I right? Adlaw sa mga tatay,
di ba nga may extra nang nakalipay nga damo tatay. Kay do tanawon ta mga utol sa set up sa atong panimalay, ang simbahan o kung ang panimalay ang mga yuday na simbahan sa panimalay. Ang tatay ang muna siyang pati. Ang nanay ang mong sakristan, ang kabataan ang mong sumilimba. That's why natawag kita domestic church. Ang simbahan sa sudot ng panimalay. Di ko magaling kita sa atong panimalay, ipagadto kita sa atong parokya, matipon kita sa Ningat Chapel, kundi nagadamo ang mga tubuloho, kaya damo kita ng panimalay. Pero hindi pag iba ni damo, damo ka na yung nagsimba. Ang wala na, ginatingwaan natin sa pag-agda, sa pagpahibalo, sa pagpahago, na obligasyon natin ni mga otor. Ko nagpagita kita sa kayuan sa atong lawas, hindi naman pagpabayaan ang atong kalag para magpulo pala ng simon pala. No, maanyag kita, maambo, mapagros, pero kung isa ang atong kalag, ya pala'y pangay. Wala pwersa. Siya ang iya kabakot, ang kabakot ng lawas. At sulot na gagi. So, ano pa pa ng grasya sa Diyos sa atong kalag, ang muna kabakot lawas ka. Pero kung ang balistaron ko na, nabigaw ang grasya sa Diyos sa atong kalag, bisan ipakita at pa nga mapagoon kita. Pero kung nabtan kita problema, balda kita dahil mga otor. Kaya ang atong power, ang atong ikasaran, ang atong kapagoon sa sulot, hindi sa buhay, hindi external. Gani to develop inang ikasaran sa Lord sa lawas ta, palapit kita sa Diyos. Ah, hindi lang siling sa papagita sa atong kapalaslan, kundi sa pag-ampo, nga bayan kita, atong panimalay, ipalayo sa kalainan. Okay. Salamat din sa inyo mga pinlangga ng mga kauturan, dari sa kamerule, kag sa mga kahanginan, sa kahanginan, labi na din sa mga amay, sa mga kaumahan, sa kabutiran, nga malapot sining tingog naton. Happy Father's Day sa inyo malipayon, adlaw sa mga tatay, kabay pa nga mangin mabakon ka mo sa pag-aubay, kag sa pag-proteher, sa inyo panimalay, ipalayo ang mga kabataan sa bisyo, kag sa kalainan. Kaya muna sila ihalat natin balik sa Diyos, maabot ang adlaw na nagkaigo. Di sa inyo tanan, malipayon nga Father's Day sa mga tatay, katungod kay balik na kita mga oton sa ordinary time, ang aton profession sa pagtuo na isintrip naman. Dala naman kita mabalik para sa nga kaday mamemorize na aton. Pero kabudlay no? Kalaba, kalabi na yung kumaitan ka na, budlay na mamemorize. Mahinay na aton nga memorya. Pero just the same, pagadiyong ginatong sa giyapon, kaya mo inang bulaton sa simbahan. God bless you, kapalihog, magkinilog, mga otor.